Sa number 4, pagbutang sang rota para sa mga garbage trucks padulong sa landfill area, ginaduso. Ginsiling ni Bacolod City Councilor Homer Bais nga ila ginaduso ang paghimo sang bag-o nga rota para sa mga garbage trucks sang I-Swims halin sa Economic Highway padulong sa sanitary landfill sa Barangay Felisa. Ini matapos nga ginareklamo sa mga residente sa Barangay Felisa ang baho nga ginadala sang garbage trucks ilabi na nga masami ini nagapondo sa barangay hall kag malapit sa eskwelahan. Ila ginakahangawa ang negatibo nga epekto sini sa ila ikaayong lawas. Suno kay Bais, may nakita na nga alagyan ng syudad kag nagaduso na lang ang syudad nga mabakal ini. Kunti gayo na nga mabakal sang syudad ang mga nakita nila nga mga kampo nga magaserbe nga alagyan diri na malabay ang mga garbage trucks kag hindi na maglabay sa proper sang Felisa. Nagpatigay naman sang ocular inspection ang Department of Environment and Natural Resources kag Environmental Management Bureau sa sanitary landfill. Agud ma-verify ang mga ginaalegar nga leakage sang cell number 4. Sa karon wala pa sa resulta nga nabato ng syudad, may angot sa amo nga inspection. Samtang apesar sang pag-withdraw sang Victoria City sang plano nila nga pag-ula sang basura sa Bacolod, gindayon sa gihapon ni Councilor Al Espino ang public hearing may angot diri. Wala ni bisan isa sa mga environmentalist groups ang nagkadto sa hearing Martes sang aga. Sari sa statements ng Negrosanon Initiatives for Climate and Environmental Kunais, ila gina-boycott ang hearing bangod wala man ginarespeto ang ila mga concerns. Pakamayong patawag yapon naton, dayunon tani naton yapon ang committee hearing, but for a different purpose. Now, ang purpose nga ina, para tani once and for all, shed light on the opposition of these organizations sa tunga proposal. Now, we would have, I was prepared to answer them and I would have been prepared to listen. No, para both sides, mabalaan naton. Kaya kung ang problema, dira ga, ang mga drivers, dira lang gakaon sa lapit sa barangay hall. Kada lapit sa eskwelahan, gaalis ngaw ang truck. Sino ko dapat sa management, mapagwagid sa directive, na kung magkaon gid man ang truck ibilin gito nila sa dam site o sa layo nga lugar nga wala sang pumuluyo nga magsinghot sang baho kay kadua i-address gid sang I-Swims ara sa kontrata nga limpyuhanay after dump sang basura limpyuhan gid may gamiton sila nga spray agud wala baho siling ko pag ginambalan ko sila pag ara na sa kontrata pag hindi niyo na matuman may ara corresponding penalty sanction